What's up mga kapasaway no? Bilatiba rin naman kita dire subong. So istorya ko sa inyo, i-share ko sa inyo kay tungod nga wala ko ubrahon subong, kay tungod nga do ka boring de istorya ko sa inyo ang sikreto ni Lolo sang una, no? Ang sikreto ni Lolo sang una kung nga damo sa chicks pwede man ninyo maimo tudloan na kamo, kaya kung gitudloan nyo ako lang ni nakabalo. Oo, ako lang ni nakabalo, si Lolo kag ako, duha lang kami. So itudlo ko sa inyo mo niyo, bisan mula ya kwarta pwede ka kapang chicks, bisan pila pa da ka chicks, bisan ano pa da ka gwapa pwede mo na yung makwa tudo mate. Basta tuloy ako amo ni nga bali Lolo sa ako no, nga sa una ko no wala gid sa kwarta, pero do gusto ay nagibla ko nang duka tugutog na gid sa kuno yung blaw do ka desperado nagibla ko no kay Lolo. Te ang hambal ya, ang diskarte ya mo niyo ginimo yo kakita sa gwapa nga babae, gwapa din kay do artista ang tsura, sobra pa sa mga taga ABS-CBN, sobra pa sa GMA nga kagwapa nga artista. Basta tiyang ginimo ya ganun lang ka makauta. Okay, kung ginimo ya ang gwapa nga ba ang katuan niya ginabala niya nga na miss kagton ko nipol mo ganda ka Gismel. Di ano bala ka dako ang kwarta ang Gismel sa una piso pa lang yung damo na mabakal mo mga 1920 groto. Ang baye na minsar ang basang baye. Sure ka? Ang hambal ni Lolo pati lang blasakon pag-aanta ka Gismel kagton kong nipol mo. Ang bayi nagpasugot nangita sila lugar nga siot kag dulom nga dula mayo tao bla pagwa sang titi kuno sang bayi kuno dakpon kuno dayon ni Lolo kag isupsupon kag dilap-dilapan kuno tingalang bayi ang basang bayi tingaway mo man naging kagat. Hambal ni Lolo. Why go kwartaw siya lagi. May rason man si Lolo. Ang storyanay nila kadto ng nipol mo. Tiyan to na kay sa kwarta. Sige sup-sup ya. Why go kwarta? Pasensya gid. Ang ginimo ni Lolo. Tiyan pa bingi mo kung tinagdalagan. Mula na simple lang na nga mga moves. So kaon tanay black do nagutom na no. Kaya mo na Basto bigas Lolo mo. So damo gali nagpa-shout out no. So hindi ko isa-isa kay do pila ka milyon do kong napa-shout out. Do kadamo bulintik nga. So i-shout out ko lang no mga amigo tada nga mga siman kay John Ramon Durupan. Congratulations! Lintik daw kan sa mga trupa tada nga mga Ilonggo mga trupa tada sa barangay Tapas Kapis sa ilan ni Denmark Suarnaba Nunoy Linkin Park. Lintik bilang tibay nga mga pangalan ka perfect. Kay Kim Binyosa mo sila ni mga taga mga amigo ta sa barangay Tap Kapis kag sa kay Mr. Gray Halipa taga Sagay ni sila mga taga Sagay da, shout out sa inyo da. Kag mga taga Bacolod proper Takuling ni kung Jakuling Takuling tigid mga ganggong grupo nga ganggong sila ni Ronel, ni Miguel, Tinggel Mitchell kag si Daniel. Puro may mga il. So okay, sa daso naman nga istorya hindi magkalipat sa pag-subscribe sa akon. Idamo pa kamo matun-an nga kabastusan nga sadyahan nga mga istorya no. So nunoy pa sa way gila.